Kag sa good vibes, nakatilaw na bala kamo sang kape nga mas isog pa sa kirida. Pila lamang ini sa ginaserbe sa trending karon nga cafe sa Barangay Tangub, kung diin pwede mo man ma-release ang imong stress kaupod ang mga rabbit. Yari ang report. Trending karon sa social media ang liwat nga pagbukas ang MM's Bunny Cafe sa Barangay Tangub sa Bacolod. Ini matapos ginpost ang tag-iya nga negosyante nga si Michael Carl Oligo ang sentimento batok sa request ng vlogger para himuan content ang iya nga cafe. Sentimento lang kunong iya nga gin-share. Kag wala siya sang plano nga magpakuya sang iban nga tawo. Na-misinterpret lang sang iban nga abi nila gintanan ko, gindalay ko tanan nga mga vlogger, which is hindi man tanan. Kag muna, wala ko ga-expect nga mag-trending siya, kag wala ko balak nga mangguba sa mga influencer or vlogger. Ang akon lang to, ka eye-opener balang. Magluwas abi sa mga rabbit, may mga hedgehog man nga pwede mauyatan, kag maupod sa mga customer para magpa-picture kag bisan nagakaon. Ginabalik-balikan man diri sa mga customer ang ginaserbe nga maisog nga kape. Nagila food, tapos nag-enjoy, ginanga ko niya bibigyan sa mga rabbits. Hedgehog. Lapit mo lang yung office mo, no? Layo ka, actually. Layo pa? Ano ka to kagit eh? Anong namian mo din nga food nga ano? Isang last na try ko sa ila siomai na native coffee. Hindi man madula ang mga Korean-inspired menu nga mismo si Michael ang nagapreparar kag nagaluto. Sir, may I take your order, please? Istorya ni Michael nga anay job order workers ang syudad. Duha man katuig nga napalayo siya sa pamilya sumugod sa nagtrabaho bilang factory worker sa Korea. Didto niya nakadtuan ng cafe nga may mga rabbit. Gani nagdesisyon siya nga magpauli sa Bacolod para magtukod sang kaugalingon nga Bunny Cafe sa kilid sadto sang Ramilo Drive. Mga construction nga obraho, naobra ko pang basurero, tantanan nga kabudayan na experience ko dito. Ang wala ko na experience sa Pilipinas, na experience ko dito. Pagpuli ko di mambal ko strong ko nga person, kinagyan ko na tantanan. Kag ang tanan ng mga kabudayan nga na experience ko, it makes me who I am today. Na mabakod. Sang 2019, nagdesisyon si Michael nga sarad ang cafe epekto sa ginapatuman nga road clearing operation kag hasta na sang nagpandemic. Masubo nga mapalayo sa iya mga hinuptanan nga rabbit, pero napilitan siya nga ibaliga ang 30 sa iya ginasagod nga rabbit agod liwat nga mabuksan ang iya negosyo sa Kalayaan Highway sa Barangay Tangub. Hindi na niguro sa madula sa life ko, kag isa pa gintato ko na siya sa akon nga kapot. Part na siya sang life ko. Mga muyo lang gid kag salig sa Dios, kay kung wala ka gasalig sa iya, kung ano man matabo mo, hindi kay kabangon niya eh. Kung nagabiyahe ka padulong sa Barangay Pahanukoy, makita ang Bunny Cafe sa nawala nga bahin sang highway, tupad lang sang gas station. Makalilingaw ang mga hugot lines nga makitaan pa sa sulod sang cafe. Ang mga kabataan pwede makahampang sang rabbit, samtang ang mga may edad pwede magkape. Depende na sa inyo kung gusto nyo siya mangkuton, kung sino ang vlogger nga ginatumod niya para tayuyo na ang inyong tulog karon sa gabi.